Ang love mo, na love kong pakinggan. 88.1 Kader FM. Ikaw na! Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage! Kasak Special Coverage! Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidoryas kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Hindi ma-on ang radyo? Hindi ka kasi nakatutok sa Kader FM. Ang love mo, na love kong pakinggan. 88.1 Kader FM. Ikaw na! Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa pagatubang sa mga halit tugas ng COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalom nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid na kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa hindi makita nga kaaway. Nga ini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang palangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo, kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyad tong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom, sang matuod nga pag-alagad, kag pagikugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog, nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghuna-huna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay, kagiyahan kami sang imo espiritu, sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon sosyedad. Kay tungod kami nakahibalo nga kun ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Oras sa 88.1 Kader FM, Philippine Standard Time, alas 4:33 sa hapon. Kasak Special Coverage.
Kasag Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo may baluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Maayong hapon syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Maayong hapon sa inyo tanan mga kaalagad. Nagapamati kag nakatuto kamo sa emergency radio station sang Archdiocese of Capiz ini ang 88.1 Kader FM. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Nagapalayag kita sa kahanginan pinaagi sa emergency broadcast permit nga ginhatag sa aton sang National Telecommunications Commission kag ang ining estasyon ang ginadumala sang Capiz Archdiocesan Social Action Center, ang social development kag humanitarian arm sang Archdiocese of Capiz. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Nagapalayag ang programa Kasag Special Coverage para sa padayon nga pagdulong sa inyo sa mga importante nga mga balita kag impormasyon na tuhoy sa coronavirus pandemic. Subong nga adlaw sang Biyernes, petsa 7 kita sa bulan sang Mayo tuig 2021. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Kader FM, ako ang inyo mangin alagad. Mangin kaupod ninyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tao. Ini sa alagad May Durias para sa 88.1 Kader FM, Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo may baluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Sa liwat, maayong hapon sa atong tanan nga mga kaalagad nga nagapamati kag nakatutok sa aton sa tanan nga malabutan sang aton nga programa sa 47 ka mga kabarangayan sa siyudad sang Rojas, 2 ka distrito sa probinsya sang Capiz kag subong man sa mga kailapit naton nga mga kaprobinsyahanan diri sa Western Visayas. Nagapalabot man kita sang pagtamyaw sa tanan nga mga kaalagad naton nga nakatutok nga nagsuporta sa aton nga live streaming sa pinaagi sa aton nga official Facebook page, ang Kasag. Ilabi na sa aton nga mga overseas Filipino workers nga always gid nga nakatutok sa aton nga programa kada hapon, Kasag Special Coverage. Madamo gid nga salamat. Maayong hapon sa inyo tanan mga kaalagad. Maayong hapon kay Sir Roland de la Cruz, subong man kay Ma'am Isabelita Lubas Gabunas. Maayong hapon man kay Sir Toto Ombid nga nagalantaw sa aton Facebook Live. Sa luyag magpalabot sang ilang mga mensahe kag subong man mga reactions kag mga panamyaw sa aton nga programa, pwede gid makapalabot pinaagi sa aton nga official hotline number 0907-621-6650. Padayon kita mga kaalagad sa pagdulong sa inyo sa mga balita, reports kag updates na tuhoy sa COVID-19 sa sining adlaw sang Biyernes. Today is May 7, do kadasig lang sang panahon, May 7, 2021. Pero bago ang tanan mga kaalagad, yari danay ang pahanumdom gikan sa Capiz Provincial Health Office kag subong man sang sining estasyon pangud sa COVID-19. Kung ikaw nagasulod sa trabaho o kung nag-opisina kag kinahanglan nga magwa sa inyo nga mga balay,
Importante gid ang mga pila ka mga pahanungdom. Importante ang magsuksok sang face mask kag face shield para sa doble nga proteksyon mga kaalagad. Hindi man magkalipat nga magdala sang alkohol sa inyong mga bag kag sa inyong mga gamit. Importante man ang mag-obserbar sang pagdistansya kung social distancing sang 1 ka metro sa tawo sa aton nga palibot. Tinloan man ang aton nga mga workplaces. Antes kag pagkatapos ang aton nga duty, likawan man nato ng pagtililipon, pagdululungan sang pagkaon during our breaks. Kag importante mga kaalagad na kung makapuli na kita sa aton nga mga balay bago kita nga maghako sa aton mga miyembro sang pamilya, mga pinalangga naton sa kabuhi, magpaligo gid kita danay kag subong man mag-ilis ang aton nga mga bayo. Ini nga mga pahanumdom manggikan sa Capiz Provincial Health Office kag sang sini nga estasyon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa sininga tinion mga kaalaga, dire-diretso na kita para sa pagdulong sa inyo sa mga updates ang kaso ng COVID-19 diri sa probinsya sang Capiz, sa Western Visayas kag sa bugos nga pungsod Pilipinas. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa pinakaulihing nga status update sang Capiz Provincial Health Office kagahapon nga adlaw Mayo 6 tuig 2021, naka-record sang 30 ka mga bag-o nga kumpirmado nga kaso sang COVID-19 ang probinsya sang Capiz. Bangod sini, nagtaas na sa 234 ang mga aktibo nga kaso sa aton probinsya. Mo ini ang 12.36% sang kabugusan nga kaso. Samtang sa kaparehas nga report, 7 naman ang nagdugang sa mga recovered cases kag naglabot na sa 1,573 o kung 83.10% ang total reported recoveries. Wala man sang nadugang sa mga numero sang napatay, nagapabilin sa 85 ang ginbawian sang kabuhi bangod sa COVID-19 sa kabugusan nga kaso nga 1,893. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa update sang kaso ng COVID-19 sa Western Visayas, andig sa pinakaulihing case bulletin sang Department of Health Western Visayas Center for Health Development. Kagahapon nga adlaw naka-record sang dugang at 360 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19. Sa karon nagalabot na sa 37,606 ang kabugsan nga kaso sang COVID-19 sa bilog nga rehiyon sa East. Mayara pa sang 5,042 ka mga aktibo nga kaso kag subong man sa kaparehas nga report naglabot na sa 31,630 ang kabugusan nga reported recoveries. Matapos nga makarecord sang dugang nga 792 recoveries kagahapon. Nagtaas na sa 928 ang kabugusan nga kaso sa mga napatay. Bangod naman sa pagdugang sang duwa ka mga individual, naging bawian sang kabuhi bangod sa COVID-19 kagahapon nga daw. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa updates ng Department of Health subong adlaw mga kaalagad, naka-record sang duga nga 7,733 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19 sa bilog nga pungsod Pilipinas. Bangod sini nagdangat na sa 1,087,885 ang kabugusan nga kaso nga na-record sa Pilipinas umpisa pa sang pandemya. Ang mga aktibo nga kaso sa karon nagalabot pa sa 66,626. Samtang mayaras ang dugang nga mga recovery subong adlaw nga naglabot sa 4,227. Sa kabilugan nagtaas na sa 1,003,160 ang total reported recoveries. Samtang 108 naman ka mga individual ang ginbawian sang kabuhi sa nakaligid nga 24 oras. Kag sa pungsod Pilipinas nagdangat na sa
99 ang kabugusan nga kaso sang mga napatay. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Nabatian mga kaalagad ang update sa kaso sang COVID-19 diri sa aton sa probinsya sang Capiz, sa Western Visayas kag sa bugos nga pungsod Pilipinas. Sa akon nga pagbalik idulong naman naton sa inyo mga nakalinyada nga mga balita. Magabalik ang Kasag Special Coverage matapos ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sa December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway, kag sipon kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Happy Mother's Day, Mama! Thank you sa mga sakripisyo mo para sa amon, sa pagpadako mo nga may kahadlok sa aton nga Ginoo, kag ang pagtudlo mo sang maayo nga batasan sa amon kag sa adlaw-adlaw nga ara ka sa amon. Loyo madamo gid ni salamat. Happy Mother's Day, Mama! Palangga ka gid namon. Happy Mother's Day, Mama. Salamat gid sa pag-atipan kag pagpalangga sa amon. Pagpadako mo sa amon nga may pagsalig sa Ginoo, kag salamat sa paggabay mo sa amon mga problema. Happy Mother's Day, Liwat. I love you, Mama. Bulahan ang mga iloy sang panimalay nga ginatubos ang tanan para mahatag sa kabataan ang kabuhi nga matawhay. Salamat nanay. Magpamati sa Mother's Day Special sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sang 88.1 Kader FM. Salamat nanay. You are listening to 88.1 Kader FM. 88.1 Kader FM, an emergency humanitarian radio for the family and community. 88.1 Kader FM. The best songs on the radio. Spirit FM. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para
para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage! Kasak Special Coverage! Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidoryas kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage! Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto 5 sa hapon. Kasak Special Coverage! Kasak Special Coverage! Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagabalik ang Kasak Special Coverage, kagyari ng ating mga headlines. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Para sa Balita National, dugang nga 2 ka milyon nga doses ng AstraZeneca vaccines mag-aabot na sa Pilipinas buwas nga adlaw. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang Malacañang nagapasiguro nga ginaobra sang gobyerno ang tanan agud nga hindi nga makasulod sa Pilipinas ang Indian variant sang COVID-19. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Para sa Balita Regional, Governor Lacson plano nga igapaidalom sa lockdown sang pila ka mga banwa sa Negros Occidental nga may mataas nga kaso sang COVID-19. Kasak Special Coverage. Kasak Kag sa Laiva Collection Centers bukas na sa Western Visayas. Special Coverage. Kasak Special Coverage. Para sa Balita Lokal, COVID-19 vaccination program sang siyudad sang Rojas nagapadayon sa gihapon. Kasak Special Coverage. Kag Balita Caritas, Quiapo Church sa Manila nag-set up sang memorial wall para sa mga napatay bangod sa COVID-19. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Padayon ang pag-alabutan sa mga COVID-19 vaccine sa pungsod Pilipinas sa dugang bulig para sa vaccination rollout sang pungsod. Subong buwas nga adlaw mag-aabot ang dugang 2 ka milyon nga doses sang AstraZeneca vaccine gikan sa COVAX facility. Para sa pagdulong sang detalye sang sininga balita, mangin kaupod naton para sa live report alagad Maria Rica May Pablo. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mag-aabot sa Pilipinas ang dugang nga 2 million doses ng AstraZeneca vaccines bilang dugang nga mga bakuna sa nagapadayon nga COVID-19 vaccination rollout sa pungsod. Suno kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., mag-aabot buwas nga adlaw Mayo 8 ang mga nasambit nga bakuna gikan sa dako nga pharmaceutical company sa Europa. Samtang ginpahayag naman ni Senate Committee on Health Chair Christopher Bongo nga ang mga AstraZeneca doses ang magagikan sa COVAX facility. Dugang pa sini, dako nga bulig ang nasambit nga bakuna para sa mga medical frontliners, senior citizens kag mga person with comorbidities nga nakabato na sa una nga dose kag sa karon nagahulat na lang makompleto ang 2 ka doses. Padayon man ang pag-alabutan sa mga dugang nga bakuna sa Pilipinas subong nga semana kaparehas ang Sinovac ug Pfizer. Samtang ginkonperma naman ni Galvez ang dugang pa nga 1.3 million doses ng AstraZeneca sa masunod nga bulan nga para naman sa mga pribado nga sektor. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tawo, ini si Maria Rica May Pablo, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa dugang nga balita national mga kalagad matapos nga ginkumpirmar sang Department of Health nga nagligad nga adlaw ang pagpositibo sang 5 ka mga biyahero nga gikan kag nag-agi sa pungsod India, ginapasiguro sa karon sang palasyo kon sang Malacañang nga ginaubra sang tanan sang gobyerno nasyonal ang pamaagi parang hindi nga makasulod sa pungsod Pilipinas ang Indian variant sang COVID-19. Para sa pagdulong sang detalye sang sininga balita, mangin kaupod naton para sa live report alagad Royal Marvin Mayordomo. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ginpasiguro sang Malacañang nga ginaobra sang gobyerno ang tanan agud nga hindi makasulod sa Pilipinas ang Indian variant sa COVID-19. Suno sa pahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque, kampante ang gobyerno nga hindi makaabot sa pungsod ang Indian variant nga amo sa karon ang nagapabudlay sa sitwasyon sa India. Suno pa dire,
matapos ang kumpirmasyon sa Department of Health nga 5 ka mga biyahero gikan sa India ang nagpositibo sa COVID-19. Hugot nga ginpaidalom ang mga ini sa 14-day quarantine period. Ang mga nasambit nga mga biyahero ang nag-abot sa Pilipinas antes pa ang pag-implementar sa travel ban sa India sa nagligan nga Mayo 14. Ang mga ini ang strikto nga ginpaidalom sa quarantine apisar sa anuman nga resulta sa ila RT-PCR. Ang travel ban ang gin-extend man sa mga pungsod sang Bangladesh, Pakistan, Nepal kag Sri Lanka. Apang suno kay Roque, wala na sakop diri ang Middle East bangod amo ini ang isa sa may pinakamataas nga numero sang flights rason niya may ara sa gihapon sang tsansa sang paglapta sang virus. Matandaan nga una na nga ginpahayag ni Health Secretary Francisco Roque nga posible nga maparehas sa India ang sitwasyon sa Pilipinas oras nga hindi pagsundon ang mga public minimum health standards kag hindi makontrolar ang paglapta sini. Padayon niya nagapahanumdum ang DOH sang kooperasyon sa mga pumuluyo agud gilayo niya mapahagan-hagan kag matap na ang epekto sang pandemya. Kaupod mo sa pagalagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tawo. Ini si Ryan Marvin Smerdomo, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa balita regional mga kaalagad sa Western Visayas, ang Negros Occidental sa gihapon ang may pinakamataas nga kaso sa COVID-19. Sa karon ang ini nga probinsyang nagahawid man sa may pinakamataas nga aktibo nga kaso. Bangod sini plano sang governor o ni Governor Lacson nga ibutang sa surgical lockdowns ang pila ka mga barangay kag subong man mga banwa nga may aras ang pinakamataas nga kaso sang COVID-19. Para sa pagdulong sang detalye sang sining nga balita, mangin kaupod naton para sa live report Alagad Lab di Chosa. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ginaplanuhan sa karon ni Governor Eugenio Jose Lacson nga konsultahon ang mga local chief executives sang pila ka mga banwa sa probinsya sang Negros Occidental sa posible nga pagpaidalom sa lockdown bangod sa padayon nga pagtaas ang kaso sang COVID-19. Sa pahayag sini sa nagligad nga tuig, ang gobyerno nasyonal ang naghatag sang financial support sa kada LGU para sa pagsustenel sa mga pamilya nga apektado sang lockdown. Isa ini sa pagasiguruhon sang gobyerno probinsyal oras nga madesisyon ang pagpaidalom sa lockdown sa mga lugar nga may pinakamataas nga kaso sang COVID-19. Suno sa datos sang probinsya, ang syudad sang San Carlos ang may pinakamataas nga aktibo nga kaso nga 346, ginsundan sang La Carlota City nga may 195, Bago City nga may 158, kag mga syudad sang Himamaylan kag Silay nga may tig 147 ka mga kaso. Samtang naglabot na sa masobra 12,000 ka mga kaso ang nabalhag sa probinsya umpisa sang pandemya kung sa diin kapin sa pulo na ang nag-ayo kag masobra 200 na ang nabalhag nga napatay. Kaupod niyo sa pagalagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tawo. Ini si Alagad Lab di Chosa para sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa dugang nga balita regional mga kaalagad, pagabuksan naman diri sa Western Visayas ang pila ka mga saliva collection centers o kon saliva collection sites sang Philippine Red Cross sa pila ka ospital kag subong may na PRC chapters. Para sa pagdulong sang detalye sang sining nga balita, mangin kaupod naton para sa live report Alagad John Kenneth Fabrigan. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Magabukas na sa Western Visayas ang pila ka mga saliva testing centers nga isa sa mga aprobado nga pamaagi agud nga mahibaluan ang paglaton sang COVID-19 sa isa ka tawo. Suno kay Gilbert Paul Valderrama, Administrator sang Philippine Red Cross Iloilo Chapter, available na ang saliva testing sa St. Paul's Hospital Iloilo, Iloilo Doctors Hospital kag nagkalain-lain nga PRC chapters sa Aklan, Antique, Boracay, Capiz kag Guimaras. Suno pa diri ang mga nakolekta nga saliva samples ang igapadala sa molecular laboratory sang PRC sa New Town Site Barangay Sablongon, Pasig City, Iloilo para naman sa reverse transcription polymerase chain action o kon RT-PCR testing. Dugang pa ni Valderrama, may ara pa sa karon sang pending ng mga memorandum of agreements sa central office para sa dugang nga medical facilities para sa nasambit nga test nga amo ang The Medical City, Medicos kag Holy Mary Women and Children's Hospital sa Pavia.
Santo sa datos sa Pasay PRC Molecular Laboratory nga naapit sa hansang Mayo 6 nakatest na inisang 1,562 nga saliva specimens kag 2,116 nga nasopharyngeal swabs. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tawo. Ini si John Kenneth Fabregar, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa balita lokal mga kaalagad, nagapadayon sa gihapon ang COVID-19 vaccination program sang Rojas City Government. Kag subong nga adlaw ay 3 nga adlaw para sa mga medical kag healthcare frontliners nga magapabakuna sa pila ka mga gindesignar nga mga COVID-19 vaccination sites sang syudad. Para sa pagdulong sang detalye sini nga balita, mangin kaupod nato alagad Liza Generale. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Padayon ang pagpatigayon sa Rojas City Government sang pagpamakuna sa mga frontliners health workers sa syudad. Sa pahayag ni Mayor Ronnie De Rivas, pinaagi sa iya official Facebook page, naglabot sa 297 ka individual ang ginbakunahan sang City Health Office sa ginestablisar nga vaccination site sa College of St. John Rojas kag Pueblo Market. Dugang padiri, amo ini ang 3 nga adlaw sang vaccination rollout sa mga yara sa A1 priority groups na nagkalain-lain nga talatapan, private clinics kag mga katapo sang Barangay Health Emergency and Response Team sa syudad sang Rojas. Isa sa mga nagpabakuna si Dr. Consolacion Advincula Feca, ang medical officer sang DepEd Rojas City Division. Pahayag sini, bilang isa ka doktor, luyag sini nga mangin ehemplo sa mga manunudlo sa Rojas City. Ang pagpabakuna man ang rason agud nga maprotektahan sini ang iya kaugalingon, subong man ang iya nga pamilya. Samtang, nagpalabot naman sang pagpasalamat ang syudad sang Rojas sa pribado nga mga individual kag kumpanya nga nagdonar sang dugang nga mga rapid kits bilang dugang nga kits para sa away batok sa COVID-19. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tawo. Ini si Liza Generale, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa aton balita Caritas mga kaalagad, ang simbahan nga Quiapo sa Manila ang nagbutaw o nag-set up sang isa ka memorial wall para sa mga pangalan sa mga napatay bangod sa COVID-19. Agud dumdumon sa mga pamilya kag subong man nagasimba kag mga tumuluo sang Archdiocese. Subong man gin-set ni Archbishop Broderick Pabilio ang Mayo 8 bilang misa para sa mga patay bangod sa COVID-19 sa pagdumdum naman sa kasakit kag subong man pagpakig-unong sa mga pamilya nga nahalitan sang sininga virus. Para sa pagdulong sang balita, mangin kaupod naton para sa live report alagad John Rafael Fabregar. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Para sa pagdumdum sa mga napatay bangod sa COVID-19 nga balatian, nagbutang sang isa ka memorial wall ang tagdumalas sang Quiapo Church sa Manila. Suno kay Father Douglas Badong, parochial vicar, ang nasambit nga lugar pwede nga masulatan sa mga tumulo o kag sumilimba sa mga pangalan sa mga membro sang ila pamilya, abyan kag mga kakilala nga ginbawian sang kabuhi bangod sa COVID-19. Sa sining nga pamaagi, hindi lamang ini magdumdum sa mga napatay, kundi magtulod man sa tanan nga magtanay sang pangamuyo sa mga ginbawian sang kabuhi. Matandaan nga kaghapon, nagsugod man ang 3 ka adlaw nga prayer marathon sang Archdiocese of Manila para sa nagkalain-lain nga intensyon sa sining krisis nga dala sang pandemya. Ginbutang man ni Archbishop Broderick Pabilio ang petsa nga Mayo 8 nga adlaw sang pagpangamuyo para sa mga nagtaliwan bangod sa nasambit nga balatian. Tinutuyo sini nga unungan ang mga ginbayan nga pamilya sa mga napatay kag sa pag-upod sa ila pagbakho kag kasakit bangod sa nanginhalit sang COVID-19. Apang suno sa obispo, ang nasambit nga selebrasyon nagapahanumduman sang paglaom pinaagi sa resurreksyon sang Ginoong Hesus. Sunod diri ang misa sa Manila Cathedral para sa mga minatay ang mag-umpisa sa alas 9 sa aga. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tao. Ini si John Rafael Fabregar, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage.
Kasak Special Coverage. Nabatian mga kalagad, ang maginti po natin ng mga balita diri sa Kasak News Center subong adlaw sang Biyernes, Mayo 8, toy 2021. Nagindulong sa inyo sang 88.1 Kadar FM correspondent. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Oras natin mga kaalagad, alas 5:03 na sa hapon, kagkutob na lamang diri ang aton nga programa. Madamo nga salamat sa tanan nga nagupod sa aton sa sining edisyon sang Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Magakita na kita liwat buwas nga adlaw, sa Lunes na nga adlaw I mean. Magakita na kita liwat sa Lunes nga adlaw, alas 4:30 tubtob alas 5 sa hapon sa pagdulong sa inyo sa mga balita kag impormasyon na tuhoy sa COVID-19 nga dapat ninyo mahibaluan. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Kadar FM sa aton nga overall chairman is Eminence Jose Cardinal Advincula, aton Managing and Social Action Director Reverend Father Mark Lanflor, aton Program Manager Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan sang aton Station Manager Reverend Father John Dave Ibalia, aton mga Technical Directors Engineer RJ Borja, alagad Mingming Wego kag aton Partner Technical, madamo nga salamat alagad Maria Jean Lorraine Baldos. Ako naman ang inyo nang inalagad, nangin kaupod ninyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tao. Ini si Alagad May Durias para sa 88.1 Kadar FM Kasak Special Coverage. Thank you so much and God bless Pilipinas. Hindi ma-on ang radyo? Hindi ka kasi nakatutok sa Kadar FM. Ang love mo na love kong pakinggan. 88.1 Kadar FM. Ikaw na. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyo mga kaalagad sa kahanginan. Alagad May Durias kag alagad Riel de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kadar FM. Lunes tubtob Biyernes alas 4:30 tubtob alas 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Hindi ma-on ang radyo? Hindi ka kasi nakatutok sa Kadar FM. Ang love mo na love kong pakinggan. 88.1 Kadar FM. Ikaw na. Sa mga malinong ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga maghahatag sa tungo sa imo kagabihon. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Langga ang magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko. Dalaguan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes sang gabi, alas 7 tubtob alas 9, live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kadar FM. Ta, dali na, istorya